komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Yes, good morning, Syudad sang Bacolod City. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa mabutan sa atong tingog subong. Welcome gid sa inyo ginahulat nga programa every Sunday morning, Istorya Espesyal. Upod sa gihapon sa inyo kabos ka alagad, Konsehal Israel Ising sa Langga, si Action Mark sa Langga, naga-quarantine subong, no? So hindi man siya maka upod subong sa aton because hindi man namin ang iyang tingog, no? Pero okay na siya. Next Sunday maupod na siya naton diri sa aton nga programa. Next Sunday is October 31. May programa kita sila, Je. October 31. Kay ano mo na siya ng November 1 pagka Monday mo. Meron na gapon niya, no? May programa tayo. Sa November 1 lang wala. Okay. No, anyway, kadamo sa tabagay istoryahan sa buong aga, no? But grabe kadasig sa mga inadlaw, mga palangga, no? Ang pandemic 2 years na. Nga duwa ito lang nabatsagan. Ang nabatsagan talang krisis lang ginagmay. Krisis gidya no? But let us always be reminded nga ang ini nga mga pagtilaw sa aton iya kabuhit, hindi mo nang niyaya kita. No? So kung mayara dira sa buong nagapamati, isa kay Councilor Israel Salanga sa kagisa Istorya Espesyal, tandaan tagid nga hindi mo lang kita ang nag-antos ni subong. Tanan man kita. But ang pinaka-importante, nagkakabuhi kita sa gihapon every day. Both silingon for as long as extended ang aton iyang nga adlaw na nakabugtaw kita, nakaginawa kita, that is a sign of hope, no? Nagatag na sa aton patimaan nga bisan ano kabudlay sang sitwasyon, bisan ano kabudlay sa mga pagtilaw, may chance sakta sa gihapon iyang ma-overcome na siya tanan. Okay? So good morning ko no, Councilor Ising Salanga and Mark Salanga, watching here sa Saudi Arabia. Oh, Hil Javier. Okay, thank you for watching, no. Ambot yung malaot yun yung mga greetings. Ako di isa nga daan, no. Testingan ta ni karon dugay-dugay. All right, Neil Brian Kasin. Ga-monitors ako sa buong sa Barangay Santo Rosario Binulbagan. Good morning sa kay Brian. Froilan Valuis. Amon niya ablo ka middle name sa ako niya may is Valuis si Action Fred Salanga. No mga Valuisin na sila, no. Okay. Ano sa buong aton unang istoryahan? Traffic enforcers, no? Championship sang traffic enforcers. May mga names kita sang winners, no? But nag-judge ta sini, ligad lang ged, no? Sa dancing traffic enforcers to the beat of ang classic bala nga maskara bala nga beat, no? Grabe mo nag-judge ako dito, gin-invite kita dito ni Tito Dennis Perma kag sang bitaw headed by Sir Kulanag, no? Nga mag-judge ang grand finals ang dancing enforcers kag kasadya-sadya gidya sa Ilaya Pulo ka mga paborito nato yung mga traffic enforcers ang nagpasundayag sa dalanon sang Ramos, no? Kag gindiskusyon siya kay Mayor Bing Ligad, damo ko Mayor, nag-enjoy gid yung pag-judge ko sa dancing traffic enforcers, no? To the beat of mascaras. Nito namin siya ang kaluyan na sa next year. Maihimuon ta siya nga part sang Mascara Festival, ang dancing traffic enforcers nga nakamaskara naman sila sa dalanon, no? Ano sa imo be? Lan Olitan, no? Ako ni si Roland ni ako ni youth leader gidra sa may Vista Alegre, no? All right.
hambal ni Mayor Basimon siya part sang Mascara Festival, ang Dancing Traffic Enforcers nga competition, no? Diri kilala nga kung ano man ka ginpakita, kung ano man kainit, kamalipayon sila nagaserbisyo. Also, para ma-remind man ng mga tao sa Mascara Festival, nga tandig na celebrate naton kung waay lang ginsang pandemic. Today is 24. This is supposed to be the highlight of Mascara Festival. Kaya sa aton yung ordinance na butang, nga ang 4th Sunday, amo na siya ang highlight. Amugin na siya para may ang highlight sa Mascara Festival. But unfortunately, nag-pandemic. So, why kita makaselebrate sa Mascara Festival, no? Ginpursue ni Police Major Ruel Culanag ang project para maghatag sa encouragement kag ipabugal ang importansya sa mga traffic enforcers sa syudad sang Bacolod. Ang atong mga traffic enforcers, amo na sila ang nagapainit, nagapaulan, ang nagahatag justisya, no, sa aton ang mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. That's why I understand nga kisabla kung traffic nagkitama abala nagugtas kita, no, but at the same time tandaan tagit permi ng aton yung mga traffic enforcers amo ina sila bla ang mga sanga sang gobyerno bla nga nagasakripisyo para sa aton, no. So tapat ako I would encourage everybody nga hindi na sila pagtulokon lang kag yawyawon lang kag ito do sa gihidan ta pa nga mga tao, because kung wala na sila hindi man namos nakatawhay sa atong dalanon. Kung may mga traffic gid man, it is because grabe na gid ang pag-arise gid man sang mga numbers sang mga salakyan diri sa syudad sa Bacolod, because syempre highly urbanized city, nag-asenso ang syudad. So tanan yung mga salakyan sa Bilog Negros nagkakadto diri sa ato, no, sa Bacolod City para iya magpangumpra, para maglagaw, no, para magbisita sa ilang mga pamilya. So, grabe ang salakyan, ang flow sa salakyan. And yun yung mga traffic enforcers naton, amuin sila ang mga nag-offer man sila nga kabuhi, no. Hindi man sila frontliners, but sila naman ni aton naman ang mga sangas ng gobyerno nga bulig sa aton hatag justisya sa dalanon, no. So, ako sa tanan yung enforcers subong sa syudad sa Bacolod, no, saludo kita sa inyo. Kag nag-enjoy kita pag-judge ko, kay nag-enjoy ko nga medyo binudlayan ko, no? Because ang pulo naton yung mga participants per tigidya ka tahom, per tigidya ka sagad, per tigidya ka sadya sila nga pulo no. And hindi ko makita ang names nila, no. May ko di results sa mga winners naton sa ato nga dancing traffic enforcers, gin-publish sa ligad, no, buka sadya gid tama sang competition no nga ginkandak dira sa dalanon sang Ramos sa ato nga championship sa dancing traffic enforcers. Dugay aton lawagon ang mga names sa mga winners, no. Yon ta si Action Mark sa Langga, no, nga maka-provide sa aton sa mga list of names sang winners naton sa dancing traffic enforcers. Of course, this is being spearheaded by Bitaw, no, Bacolod Traffic Authority Unit Office, and Mayor Bing Leonardia, syempre, no. So, why man Mascara? Happy Mascara gyapon sa atong tanan, no. Ang Mascara Festival is now global, no. Bilog na iyang kalibutan ang Mascara Festival. Hindi na iya sa unaya Bacolod City lang siya, no. Subong iya bilog na giyang kalibutan, global ang Mascara Festival, no. And binatribute sa Mascara tomorrow alas 4 sa Ayala. May launch kita nga do audio-visual presentation, no. Do tahom siya lang nga presentation, a glimpse of Mascara Festival dira sa may event center sang Ayala alas 4 sa buwas. So kung may time ka mo, pwede kita makabisita dito kay may mga exhibit makita dito nga ginbutang. Okay? All right. And speaking of Mascara Festival, good morning sa kay Lara, kay Romel, no, sa Pardillas Cafe. All right. Thank you, Lar. Kai Zerudo, good morning. Kita simbahan karon. Okay? Alright. Ang Mascara Festival, nag-start na siya sa 1980s, no? In fact, sang ginapaligban kung ano ang festival nga introduce diri sa syudad sang Bacolod, ayawan sila pinaminsar kung anong introduce tang festival diri sa syudad sang Bacolod. Ang mayor sadto si Mayor Montalvo, no? And sa pamangkot sa akon, si Cash Montalvo, batay na siya sang amay sang Mascara Festival. Because ang Mascara Festival, ginlaunch na siya sang tiyempo ni Mayor Montalvo.
kagang sa tourism during that time, si Mayor Bing Lunardia, ara na siya sa tourism during that time, no? And sa una, ginapangitaan festival ang Bacolod, tapos nakita nilang nagasuffer kita sang kasubo because ang pag-down sang industriya, sang ekonomiya, sang syudad sa Bacolod, sang sugar, no? Grabe nga pamigado during that time, grabe nga sakripisyo during that time. Tapos ang Don Juan nalunod pa, and more than 170, almost 200 ka mga Bacolod nun ang nasawi sa tungod sina nga pagkalunod. Grabe nga grievances, grabe nga kasubo, grabe nga crisis during that time. And i-discuss nila kung ano ang festival nga nami para sa syudad sa Bacolod. Kag nakam up nila nga cancel na lang. Why not the festival? Because amo ning crisis, amo ning kabudlay sa pangabuhi subong, amo ning struggle naton, why not the festival? Pero nagambal si Mayor Montalvo during that time, upod sa iya committee that includes Mayor Bing, of course. Why not nga dayonon ta ni siya? Taguon ta lang galing ang mga kasakit at kasubo ang ginasakripisyo naton diri by hiding our faces sa nagayuhom nga maskara nga maskara. Dira na bunag ang Maskara Festival, no? Itsura sang Bacolod noon nga nagayuhom despite sa tanan yung mga pagtilaw, despite sa tanan yung mga kabudlay, despite sa tanan yung crisis during that time. Nag-introduce ang Maskara Festival, kag nabunag siya, kag nagsikat, kag nangin worldwide ang Maskara Festival diri sa syudad sang Bacolod, no? So bugal sang Bacolod noon, bugal sang Pilipinas. Maskara Festival sa City of Bacolod or the City of Smiles. So right? So kanami gitani, no? Kanami imagine nun niya subong highlight tani, but ang pinaka-importante subong niya ma-save nato na aton pamuluyo ang health sa aton pamuluyo. Damo pa niya ang Maskara Festival ang aton niya agyan, ang aton niya sudlan, ang aton niya ma-experience for as long as safe na kita, no? Nag-post ako ng iligad sa pictures ng Maskara Festival, silang kumaabot ang panahon, kita nga mga Bacolod noon magasaot liwat sa dalanon, no, nga nagayuhum-yuhum celebrating Maskara Festival. So today is supposed to be the highlight of Maskara Festival. So happy Maskara Festival sa inyong atanandira na sa itong mga tagpalamate. Alright? Okay. Now, malumpat kita. Good morning, Councilor Ising Salanga from di na to. May kumare, Sherry Rose Tubaton, Arcangel. Good morning sa tanandira ng mga taga-handumanan nga monitor sa aton. Agapon na kita sa Mansilingan, no? Nagkadto mo kita sa Mansilingan, agapon damo dito kita mga orientations ng aton yung COVID cases ya, no? Alright. So ari anay ang aton nga okay, wala kita sang internet. So dito ni siya mabuksan. Sige, anyway, 64 ka mga Bacolod noon nakabaton sang livelihood assistance gikan sa kay former House Speaker Senator Alan Peter Cayetano. Nalakip na ang gintagaan amo ang 20 sari-sari store owners nga nakabaton sang tag 3,500 each, no? Kag mga pasalubong store owners nakabaton naman niya 10,000 each, kag 11 yung mga estudyante ang nakabaton sang 10,000 pesos each. Ini ang kabayan sa programa sa saring Pag-asa, 10,000 Pag-asa program ni Senator Peter Cayetano. Sa mga nag-inquire sa aton kung paano siya maka-avail, actually wala kami sin idea because this is a national program. Si national ini siya ang nag-identify sa ilang mga beneficiaries, and then ginapatawag kita para mag-assist, no, ang local government unit. So ang nag-assist sa aton is ang national gidya ang nag-identify sa mga beneficiaries naton, but nevertheless kadako ini siya nga bulig, no, bisan jutay lang ang beneficiaries naton, dako ini siya nga bulig tungod kay sa krisis subong, sa kapigaduhon subong, tilaing giman niya, no, nga may ara kita ginagmay nga bulig both from national and local. Ang ato niya lokal nga pamalaan nagatinguha man nga maka-provide sang programa para naman iya sa pagkombat ng sininga kabudlay dalasang pandemic. Okay? Now, may guest kita dugay-dugay. Iambalong ko lang kung ready na sila. Tinga tayo tawag sila, binong, kung ready lang sila na, kung basibla off with a phone or whatever, dira. Nag-post kita agapon, nga siling naton, mangita kita sang pro Lenny, pro BBM, pro Isko, pro
at sa pagini Bato, pro Pacquiao, no, pro Ping Lacson, no, nga mga Bacolod noon para mag-express man sang ilang sentiment kung abala sila ang dapat natin yung mga next ng mga president. So hindi na siya debate, mamati lang kita sa ilang sentimento kung ano lang ilang stand, no, nga gusto nila ang ilang bet ang mga next nga president sang Pilipinas. So, why ko kabalo kung sino ang nag-responde sa atong panawagan pero ang taon dugay-dugay, no? Basta open ang atong line yesterday sa mga willing ay nga mag-manifest sa ilang support sa ilang presidential nga mga candidates, no? Okay? All right. Now, good morning, Jinky Dialagdon. Ayan, happy Sunday ko na from London. Ayan, si Star Mayo nagamonitor gito po sa aton everyday, no? Okay? So, balikan ta ining 10,000 pag-asa program ni former Senator Alan Peter Cayetano. Dako ini siya nga butang, dako ini siya nga contribution para sa aton iya nga pagantos ang krisis naton niya, no? Diri sa syudad sang Bacolod kag sa bilog ng Pilipinas. Okay. Now, ano siya? Sino siya? Ano yang stand? Dali na. Sa Johnny. Okay, sino siya ang first na guest? Bodo katudog sa atong microphone. Good morning sa aton yung station manager ng Nona Di Maala, kag ng Rex Cantong, ang aton naman yung news chief. Okay? Okay, ang first naton yung guest, subong, before natin i-discuss ang iba natin nga topic, is si Cedric. Cedric from Bacolod City, kagang iyan naman niya subong, is si Lenny. Lenny, may iban pa tanga nag-participate, duwa ka bilog. So, unahon ta siya, Nay. Okay. Good morning, live sa Action Radio, si Cedric. Good morning, Cedric. Hello, good morning, Konse. May aga sa nanya pamati sa Action Radio, sa bilog nga bugos nga Bacolod, sa bilog bugos nga Western Visayas. May aga sa inyo, Atana. Grabe, alive na alive si Cedric. Subong nga aga, no? Dumas may energy. Actually, Konse, Zumba ko subong, pero sige, pakita, tang support ta kay Madam. Okay. Cedric, kung tatean ng Zumba mo kadali ha, kay mangayo kami anay sang imo nga opinion niya, no? So, ang akong diri nga rule is why lang kita ihaboyan na issue sa aton nya kontra, pero mahatag kita ya sang aton nya perspective towards aton nya candidate. Tigapon may nagcaravan diri iyan ni Lenny, no? And estimated yun of 300 to 500 yun ka mga salakyan ang naglibot. I don't know why ko kagwa kagapon eh. So, Cedric, but before kita mag-start, taga diin si Cedric gani? Actually taga barangay Pahanukoy, ng aga sa talong taga barangay Pahanukoy, no? Pero sa mga rin sa Subong, Gapuyo, isang may barangay Bata, kasi diin ko bra ko Subong as caregiver, also nga pwede naman ng bulig man sa Okay. sa Palimalay, So si Cedric is a very simple guy. He is a caregiver from Barangay Pahanukoy, Bacolod City, and sumara siya sa bata ko na. Okay. Now, Cedric, ang imo nga presidential bet is si Ma'am Lenny Robredo. Lenny Robredo. Cedric, sorry for asking pila na edad mo, subong? 24 years old na ko Subong, sir. Oh, so makonsider ta nga ang aton subong color isa ka pamatanon, youth pa siya sa gihapon. Okay, now Cedric, I will give you time before ako maghaboy sang questions ko sa imo. Tagaan ta ka na isang oras, tagaan ta ka na isang panahon para i-introduce ang imo nga bet nga presidente kag nga asya ang imo napilian kag nga asya ang gusto mo nga mangin masunod nga presidente sa Pilipinas. Your time starts now. Okay, no? Tanan lang ang mga politiko, balakon ko. May mga manarag-sarig, may tinutuyo. Aha. O kung paano maging ayo nga kung pinalangga nga Pilipinas. Mhm. So, gakinahanglan kita sa isa ka leader na pampad mag-service to, makabulig sa mga gakinahanglan o makaisindi sa pigado. Isa ka leader na may kadlok sa Ginoo, pag isa ka kasanag para sa mga madulong nga pangabuhi. Yes po, I stand with kay Ma'am Lenny po. Sa siya, ganyang karapat dapat maging presidente ka Pilipinas para sa akin. Kaya nga may pagigugma din kaya sa bayan, isa ka maayo nga Iloy, ako isa lang man ka ordinaryo nga tao. Hindi ko si Ma'am Lenny, gito sa totoo. Pero at abutan, tigid bala, hindi basta mabuto lang pa, kailangan tamang studyuhan ng ilang mga ginawi, naghilimuan.
Ang nakita ko na kay Ma'am Lenny, kag daw siya gid ang pinaka-fit para sa maging presidente sa mag-abot ng eleksyon sa 2022. Mhm. Okay. Now, Cedric, anong isa ka karakteristik ni Leni Robredo, our Vice President, nga nakita mo nga nagpa-impress gid sa imo, ang nag-convince gid sa imo nga karakter anay, isurahan na iyang ang attitude anay. Ano nga nakita mo sa iyang leadership be ang na-impress ka gid? Asa nahambal ko bag-o lang siyempre nang gabulig sa bala. Although nga wala sa ging kabalo tatanan nga wala sa gingaan sang tsansa gid nga magpasundayag sang iya man nga no kay tungod sa grada pong subong. Siyempre nag-stand siya sa by her own gid bali wala lang sa kabalo iba na mo na iba mo may ginahambal sa iya pero wala sa kabalo bala nga beside sa muna sa iya nga part gabulig sa Japon while nga wala siya gingaan pang iyang mag-aral siya ang karakteristik ng Mabinolido hindi kami ipagpalangga sa mga pumuluyo. Okay. Now, Cedric, sa imo nga kapasidad, no, sa imo nga personal nga kapasidad, paano mo gina-promote si Leni, Vice President Leni Robredo? Sa imo personal nga kapasidad lang. Because ang inasurihan sa subong, sentimentos ang tao, di ba? That's why nagtatag ang opportunity sa programa. Kung galing kita, why di man tawag ng ilan na isko, kandi why man nagmanifest ang ilang intention niya mag-speak, no? But ikaw yan, nagtawag ka, no? Now, ang ako niya punto sa musin bilang isa ka ordinaryo nga pumuluyo, bilang nag-volunteer, gidri nga mag-discuss about Leni, ano ang ginahimo mo in your own capacity para i-promote si Leni Robredo bilang next nga president? Actually, wala pa manggid ko kasi syempre pa sila po, may caravan sila, pero wala sila naging try tungkol sa ako nga nature ng work ko, hindi ko makagawa, tungkol sa ginabantayan ko. Pero mga balimano, kung gidyo yan sa mga pumuluyo, nga gusto po din ko kay Ma'am Lenny, while nga obra ko sa amo ng nature ng work, ang nakita ko lang gidya, gina-analyze ko man mga gina-obra nila, sa iban man yung kapaglagan subong. Okay. And lastly, before sa imo nga parting message, no? Anong reaksyon mo, Cedric, sa mga hinabuyan na subong issue sa social media? Isyuhan na wala to, hinabuyan na issue kag ginubanay. Anong imos nila initial reaction? Actually, sir, nang wala ko wala ko ginamay, sir. Tapos may makita ko din ng mga gina-post. Siyempre, ibutang na lang nung gina-post sa social media. For example, ara sila kay Amuna. Nang makita ko nga ginalabot tao, ginaano. So, ila man na, sir, itong tao, perspective na lang ila man na yung hindi kung sino ila na botohon, sino ila noon na ginalabot tao nila. Gina-respeto ko man na sila, sir. Pero ang ako na nga, stand lang ko yung akon nga nakita. Okay, so bali ang plano mo ya is was ka lang gidjabali ya. Kampanya man niya sa imo niya. Yes, sir. Was. Okay, so before kita mag-end, any message pa nga gusto mo i-appeal sa mga tagpalamati naton subong about your presidential bet, Leni Robredo? So tanan no, may kabaluman ta about sa election, may mga tagtaganay or something may na. Pero bakit lang blessing na. Pero ang namba ko lang sa inyo, ipilion nyo gid. Ipamuyuan nyo gid, ipilion nyo gid. Kag ang makapungko sa Pilipinas, makapabago, kag makapamayo sa aton nga bugos ng Pilipinas. Madamo nga salamat, Cedric Jan Tejada. Bagamusin ni Cedric, tamo ka nagali pink na kabayo, no? Actually, sir, may ara, pero wala ko mga pink color pink si madam, pero... Thank you very much. Nabatian, halong da Cedric halong da. Thank you again. Nabatian si Cedric Jan Tejada, nag-express man niya sang iya naman niyang sentimento kung abala sa katamo-damo sang candidate subong adri siya iya masuporta sa kay Vice President Leni Robredo. Matayan ta kay kung maiiban pagiti dira nga color, I think kagapon dumi nag-manifest pag ito nga isa pagiti color naton, try ta kontakon bisubong. But before kita mag-proceed dira, no, gusto ko lang pa-thank you sa aton yung mga vendors, no? Popot yung matuligad ni Mayor Bing kag ni Vice Elcid, isang bilog ng Grupo Progreso. Dira sa may Burgos, nagpatawag sila kami birthday. Nagpatawag kami nila, and then nagmanifest sa ilang support sa Grupo Progreso. More than 1,000 sila nga mga vendors dira sa may Burgos. Madamo gid salamat, no? Sa inyong suporta sa aton diri sa Grupo Progreso.
particularly sa kay Mayor Bing kay Vice Elcid Familiaran. Thank you gid, nagapamatis la ko no subong gin message ako nila. Salamat gid dira sa inyo kag halong lang kag batayan tagit permi ang aton nya nga ano ha, ang aton niya nga mga paninda. Balo ka mo, ang paninda is very important because kami nga mga pumuluyo diri sa Bacolod, nagadepend kami sa maayo nga mga kalanon sa mga markets naton. So kamo dira ang mga vendors naton in Libertad, in Burgos, in Central Market. We pray nga magkakusugit ya mo, ma-inspire ya mo everyday nga mag-serve sa mga maayo nga mga baligya ano para iya sa aton diri sa syudad sa Bacolod. So mabuhay ang aton yung mga vendors diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Now, ang next naton nga caller si Ann Harenyo. Okay? Ibutanta siya live. Good morning, Ann. Hi, good morning, Councilor. Happy Sunday. Happy Sunday. Happy Sunday. Kaya sa tanan nga gatune in sa Action Radio. Okay, Johanna Marie Harenyo, you are live sa Facebook page sa Action Radio. Kasi tanan nga radyo sa bilog ang Western Visayas, no, nga malabutan sa Action Radio. A while ago, we had a caller, si Cedric, and ang yan naman niya nga manifest sa iyang support sa kay Lenny, no, naghatag man siya sa iyang mga reasons, naghatag man siya sa iyang mga panindugan naman niya. And now you are here for BBM, no, Bongbong Marcos, no. So ang aton diri nga guideline ano kun Johanna, anong nami man? An lang, sir. An lang. Okay. Ang aton dihan nang bali i-promote lang aton iyang nga bet, no, kag-express lang aton nga reason yung asa aton nga presidente, but why kita negative nga comment against sa iba niya, no. Now, sige, ano naman yung imo nga reason? At least mabatian sa atong mga tagpalamati kung of all the presidential bets nga si Bongbong Marcos naman yung imo. Okay. So, ay, wait lang, Ann, sorry. Gusto ko lang balanan, ikaw taga-diin ka, kag ano ang ginaobra ta subong? Okay. Taga Mansilingan dito, sir, may balay kami dito. But currently, ari ko di sa isa lang ka balay sa Talisay. Okay. And then, I work from home. Mhm. I work as U.S. real estate inside sales agent. So, amo na. Very good. Okay, now proceed, Ann. Okay. I chose BBM to be my president sa 2022 nga election. It's because, honestly, sir, hindi ko taga Ilocos, layo ta, no? Pero, as a responsible citizen ng sininga country, I also did my research kung ano ginubra na sa Ilocos. And it's so good to know nga nahimo niya ang Ilocos Norte as a first-class province of international acclaim. At the same time, may mga projects in agriculture, infrastructures, just like, for example, may mga bridges, roads, at the same time, ang wind power technology. This is very important kasi gusto ko ni makitaan not only in Bacolod, not only in Talisay, in Silay, but at the same time in the whole Philippines. Kaya dako kini nga bulig sa aton. It serves as a, it serves as an alternative source of energy. I hope hindi lang niya nag-serve na tourist spot no, every time you go to Ilocos Norte. But ang bulig niya bala nga you don't have to pay high amount of bills. So gusto ko ni makitaan hindi nga matabo. At the same time, I am a teacher by profession. Kag nakitaan ko nga maging promotion nga bill, I just forgot kung ano ang exact na number, nga i-increasean ang salaries ng teachers. And also the focus sa education. He believed nga ang education is cure to poverty. Which is for me, which is very true. Kaya subong kadamo, gidyan sa kabataan nga out of school youth, diba? Kung mag-guidance sila sa school, mag-guidance sila sa teachers, for sure, ang ilang future is maayo. So, amuning na namian ko kay BBM. At the same time, if you notice, subong grabe ang hype sang politics. Grabe ang away, ang hapuyanay sang mga malain, ng mga words sa laylain, ng mga candidates. No? Kung na namian ko kay BBM, even, sir, if you are going to check sa Google, sa Wikipedia, sa social media, grabe kita ang pag-criticize sa iya because sa kung nung ginubra ng iyang father in the past. Pero if you know, I watched the 2016 debate, grabe ang iyang atake sa iya, pero never ko siya nakitaan nga nag-atake balik personal man sa iyang mga opponents. So among gining nanamian ko siya, if
he was able and is able to arise above criticism. Because ang one more thing ang gusto ko gid siya, his desire for a unified leadership. Ang manang gusto ko gid ya, we desire for a leader nga i-unify ang Filipino people, ang Philippines. I don't desire for a leader nga ma-bring division. So it is very important sa ato no nga mga botante nga i-obserbaran sa mayo ang aton nga candidate kung anong dalon sa Pilipinas. So Okay. kung pala nga daan latawan mo sa social media, grabe ang division. I hope it's not going to last. Even mga friendship na kaguba tungod Yeah, correct. Okay, now Ann, na-mention mo na man lang about sa social media. Grabe gubanay, grabe isuhanay. Now ikaw as a supporter ni BBM, paano mo ginahandle? Anong imo strategy, anong ginahimo mo, anong way mo naman niya para mabuligan mo siya or para madipinsahan mo siya? Anong approach mo naman niya bilang supporter ni BBM? Well, ang social media, subong sir, is very powerful. Isa mo lang pa-share damo na makakita. I-share man na nila. So the least that I can do para kay BBM is to post. Just like for example, issue ginisubong ang iyang degree sa Oxford. In UK, they have a different education system. Kag even if you are going to check the website ni BBM, wala siya yung nag-claim na may degree siya sa Oxford. Pero ang nakabutang is may special certificate siya in social studies. Ang munang na iya. So kagapon, pagkita ko na, ang mga block mo lang gito, sir, is i-post, i-share sa mga friends. But so far, personally, wala man may nag-attack sa akon kay BBM ko. But if ever nga may ang mag-ara, you just have to respect them. Kaya ila, manaya panindugan mo. Just like how I wanted to be respected kung kay BBM ko ya. So, amo sina. Okay, ahay. Di nang very good yun, no? At least amo nang namianta, no? At least blind na lang inang dire sa Negros maka-express. Namin siguro himutan na every Sunday, no? Bisan tag 5 minutes lang, no? 1 minute lang bala per supporter. Kanami pamatian nga like ikaw and si Cedric Agina, kanami sila mag-express ang ilang sentiment, kanami sila maghambal, kanami bala sa inyo blaya pamatian blaya nga kablukaan at the end of the day, ang importante dire kabalutang as a Filipino, nag-participate kita mo. And nag-express kita sa ating opinion because whatever happens sa Pilipinas, kita magyapon ng mapektuhan. And I am so happy nga ikaw, si Cedric Agina, nagtawagid sa ato, nagpabalugid sa ilang intention niya nga mag-express man sa ilang nga sentimento, silang gusto. But before kita maglumpat sa isa nung Henry, may isa pa kita bali man ng Mark, may last kuno nga nagtawag sa iya kuno, and ang imong message, parting message mo sa mga tagpalamati naton bilang supporter naman niya ni BBM. Okay. Sa mga nag-tune in subong no, sa Action Radio, I know nga grabe gid ang hype sang politics subong. Hopefully nga as you promote your best, nakaparehistro ka. And mag-election next year, magwa ka gid to exercise your right to suffrage. And paminsaron tagit always na at the end of the day, isa lang taka country ang gina-represent. Anong matabo sa leader ta, maapektuhan kita. And also, sir, it's in the Bible nga ang government, choose na sila yung Ginoo. So hopefully, kung sino magit madaog, either PBM or sa sino man dira, let's support our government. True. Let us be reminded na ang future does not only lie to our leaders. We have to go out of your bed every day. Pag mag-grind ka para sa iyong mga futuro. Kaya usually na-notice ko, pag may presidente, grabe gid bet ni sa during sang election na period, grabe gid gusto gid isa. But after 2 years, 3 years, kamo man mismo bala kita man mismo makriticize sa ila kay nga ako no pigado man ang Pilipinas. No, you have to go out, obra, kag hindi pagsalig sa gobyerno. Ang mga leaders, they are there to lead Hindi na yan sila yung mag-provide ng ibo nga adlaw-adlaw nga kalanon. True. So, amo lang gid na. And damo gid ko nakita friendship sa guba because of this. True. Politics is very interesting gid nga topic, pero let us be reminded nga wala taya nag-come up sang election kay para lang magrinaway ta. Let us be united and come out go out sa mag-election kag
buto kamo. Caster votes. Ay hindi Alright. pagbaligya ang buto. That's get sir very hindi lang pag ibaligya ang buto. Thank you, Ann. Well said. Madamo nga salamat. Johanna You are Marie. welcome, sir. Thank you. Ayan. Thank you so much. Kanami sa itong mga caller, subong, no? Thank you, Cedric. Nag-manifest yung support kay Lenny. Thank you, Ann Harenyo. Nag-manifest yung support sa kay BBM. Na may isa po kita diri ka caller. Amon siya ang last yung hatag sang iyang intention kagapon. Why mo nag-ano sa kay Bato kag sa kay Pacquiao. Why mo nagtawag sa aton. So ang last naton is si Richard. Ang iyan naman niya si Isko Moreno. Ang iyan naman niya iyang gusto naman niya nga suportahan. Ara siya sa buong live. Wait lang ha. May tanta signal anay. Okay. Okay, dial ta na liwat, no? Kay Watson Auto ang linya. But before sina, ari anay, few reminders lang anay sa inyo tanan dira, no? Ang aton niya nga patio bala sa siyudad sa Bacolod, temporaryo nga pagasradaan, sumugod October 30 to November 2. Base sa Executive Order number 50 ni Mayor Evilio Bing Nardia, agod mulikawan ang pagdagsa sa mga pumuluyo. The same ang ginhimo sa probinsya sa Negros Occidental. Ganis may mga plano nga magpapatyo para magbisita sa inyong mga himata. Palihog adto kamo sa natala na ang mga petsa. Again, post naton actually, nagkuha kita bla nagkuha kita sang notice sa office ni Vice Alcid about sa undas ng mga schedule, no? Aral man si PAO na post mo na siya para may guidance kamo, may information kamo kung ano ba ang dapat ninyong himuon sa Tiempos Minatay, no? Ng Pesta Minatay, no? Good morning, Stan, Migo, matchat ako si Mudugidugay, no? And Jasper. Okay. Ano pa, ko ka-follow sa mga comments, no? But before natin ihatag ang telepono sa last nga caller naton, good morning sa mga tagpalamate, no? Randy Sinalan Fertes, ayan, Arian Remehio, Jean Oy Cesar, ayan, Jasper, good morning, Ryan Camarista, good morning. Okay. All right. Okay. Now, we have another caller, no? Si Richard Venus, ato man niya abyan. Ang iyan naman niya is si Isko Moreno. Si Mayor sang Manila, Isko Moreno. Ara siya nong. Okay. Good morning. Mayong aga, Councilor Ising. Okay. No, pwede tapahin na yan ang ato niya monitor dira sa imo nga para hindi siya mag-feedback din sa amon sa station. Okay. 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 All right. Para for the sake sa atong mga tagpalamate, sino si Richard taga-diin kag anong ang ginasakuan subong? Una sa tanan, mayong aga sa tanan nga taga Bacolod. Labi naging sa imo, Councilor Ising. Sa kay Toto Mark Salanga. Ako taga Barangay 4, 51 years old. Isa ta amay sang isa ka puloy-an diri sa Barangay 4. Okay. So this is another ordinary citizen. Isa ka simple nga pumuluyo sang syudad sang Bacolod ang aton pamatian sa buong aga. Okay. Now, Richard Venus, do ka familiar sa tingog ni Richard Venus, no? Doon nakapangapin ako ni sa una sa hila. Okay, now, nagmanifest bago lang si Cedric sa kay Lenny Robredo, nagmanifest si Ann sa kay Bongbong Marcos. Now, we have our last caller is mamanifest sa kay Isko. Now, I'll give you time nga express ang imo naman niya sentimento nga si Isko ang imo naman niya napilian mga mangin masunod niya presidente. Si Isko, tungod, siya, mahatag ko dito yung information about kay Isko, no? Kaya daw hindi siya kilala diri sa atin sa Bacolod. So si Isko Moreno, ang iya, amay, taga Antique. Ang iya ito ay taga Samar. So nagpasimpalad sa Manila, nag-start sa Tondo, ang produkto si Isko Moreno. So nagtubo ng pigado, sa pulo katuig, nagpamasura, nagpidicab driver, nagradiscobre, nag-artista. Correct. So sa ulihi, nagpadalagan sang kwan sang consular sa City of Manila, siyam katuig. At the same way, nag-eskwela sa UP, sa Harvard, sa Oxford.
Tapos, nagpadalagan pagid Vice Mayor sa Manila, Mhm. siya man ka-term, tatlo man ka-term, Mhm. tapos hasta nga nag-mayor sang Manila, Subong. Mhm. So, ang isa ka pinaka the best na nabalaan ko sa Isko, ang iya nga pagka 10 kilos sa sulod sang 2 ka tuig, kag 6 ka bulan, nga pagpungko niya sa bilang mayor sa Manila, kadamo sa iyan obra. Mhm. Bisan pa nga may COVID-19. So, ihambal ko na lang, may mga pabahay program siya, Mhm. may hospital, Mhm. tungkol sa COVID-19, di maka-eskwela ang mga kabataan sa ilang eskwelahan, pero nag-provide siya sang tablet at mga laptops. Mhm. So, 110 ka tablets para sa mga kindergarten to grade 12 Mhm. ng mga estudyante. Tapos, 11 ka laptops para sa mga 10,000 ka mga mga teachers. Mhm. So, inatanan, patapos na subong, no? So, dira ko bala nakita nang iyabla nga mga programa, kagawad ising, ning daw, sa pangabuhi bala subong, daw naka-relate ako nga, amo ni kinanglanon pa. Mhm. Nga kinanglan naton ang madasig nga pag, himo sa mga programa Mhm. para sa benepisyo sa aton nga pumuluyo. Mhm. So, sa Manila, nahimo yan nagapati ko, nahimo sa bilog na Pilipinas, kung siya pagkapilion ta bilang presidente sa aton pungusod this coming 2022 election. Mhm. Okay. Grabe, no? Ang aton yung mga caller, subong is well-informed sa ilang man yung mga manok, ya. And kung pamatian gid naton, ang ilang gid sentimento, ya, is na kitaan gid nila something, ang ilang presidential bet, amo na gina-push gid nila. Now, nung Richard, na ang parehas man question ko gina sa duwata ka caller, no, nga Lenny and BBM. Ang away subong in social media. In your capacity, paano mo gina-promote si Isko? Sa imo kapasidad bibilang supporterya? So, paano ko i-promote si Isko Moreno? Simple lang, sa social media, siyempre nag-join ko sa mga group sang Isko Moreno nga mga grupo, halin sa Western Visayas, dito sa Manila, national. Tapos gina-share ko, tapos gina-try ko nga i-recommend sa akong mga kilala, sa akong mga pamilya, ang maayo nga hinimuan ni Isko Moreno. So, ilabi kag labaw sa tanan ang iya kahadlok pagid si Dios. No, nga makitaan bala naton nga may pagkilala sa pagtuo sa Dios, ang iya mga ginahimo nga mga programa nagaayon dira sa iya nga pagpati. Oo. Okay. Now, before kita mag-end sa ato nga program, ang imoy ay nga mensahe sa mga tagpalamati. Kaya ang duwa ka caller gina nagbilin sang iyang mensahe appeal sa ato mga tagpalamati, no, kag karami gid sing ilaman niya iyang gin-express kagina. Now, ikaw nung Richard, before kita mag-end sang interview, ano naman yung appeal mo sa mga tagpalamati towards your presidential bet, Isko Moreno? Sa mga palangga nga tagpalamati, ilabi na gid diri sa Bacolod, sa bilog man nga Pilipinas, no, ang sa ako naman bahin ginarespeto ko ya ang kada presidential bet. So, ang sa ako naman bahin si Isko tungod nakitaan ko ang iya kasinsiro, ang iya kapisan, ang iya nga pagkatawo. So, ginarekomendar ko siya nga kabay siya piliun ninyo ang mga presidente sa palabuton ng eleksyon. Okay. Wala na. Loud and clear. Okay? Madamong salamat, Richard Venus of Barangay 4, Bacolod City. Nabatian ang ato niya tatlo ka mga caller, no? So we have Cedric, we have Ann, and bagulang gid Richard, no? About naman niya sa ilang nga mga presidential. But I hope next Sunday, bisan lipot lang makapangayo kita mga opinion blasang aton mga supporter. Kabalo ka may mahimo mo. Election is coming. This is something hindi to siya malikawan. And this is very important nga ato mga tagpalamati, kabalo sila kung sino dapat nilang suportahan. That is why siguro a little of our time, siguro every Sunday is penda siya naton sa mga gusto mag-express nilang suporta sa aton yung mga presidential nga mga bet. Yan, no? Kasi maga-depend ang Buwasdamlag sang Pilipinas sa kung ano man niya ang mga performance ang masunod nga presidente. Okay?
sang Pilipinas. Okay, madamong salamat sa tumatag palamati, no? And another thing, basta jagid yun niya, kay kadaga ni we discuss about politics, kainit yung tama, no? Grabe, kita yun ang isyuhanay, no? Abi mo, ako be first term ko mo. Hindi ko pala masyado, kita mo na expose sa politika. Kay first term ko pa lang, grabe ka sensitive, grabe ka init sang politika, no? Hindi lang sa national, kundi even sa local, no? But, damo nga isyuhanay, damo nga intrigahay, no? Kasadyagid sa politika. But at the end of the day, hindi kita malipat. Bisan ano pa na nga isyuhanay ang matabo, mabalik kita permi sa aton nga pinaka-reason kung nga naari kita sa posisyon. And that is to serve. And that is to help. No, like ako for example, nang ari kita dire para magserbisyo, para magtrabaho. And very clear ang advice man sa akon ni Mayor Bing. Ang bala sa akon, ang politika maimon, ang politika sensitibo. Pero hindi agi malipat ising nga bisan ano pang matabo sa palibot mo, dapat balik kagit permi sa imong pinaka reason kung nga nagpapili ka. And that is to serve, and that is to help. And I hope ang aton yung mga presidential leaders amuman, no, despite kadami sa mga opinion nila, kanami igit sang ilang mga git pang share diri kagina, no, and tsakto tong hambasan sa color kagina nga bisan ano pa yang matabo, bisan ano pang isyuhanay, dapat ibalik ta permi ang aton sentro, ang aton yung focus, ang aton yung heart sa pagbulig sa iban. Pabay, iday ang issue, we cannot, that is part of the game. Ang mga propaganda, ang mga gubanay, that is part of the game. Ang mga hinisaay, that is part of the game. Pero ikaw nga elected official, no, ako as elected official, dapat balik kita permi sa aton iya nga pinaka reason yung ari tadi, because you will never go wrong. No, bisan no pa na nila ka waswas dira sa imo, kung kabalo kang ginahimo mo para sa kayuhan, kung kabalo kang aga-perform kay iya, you will never go wrong. Madugang ang mga supporter mo, madugang ang pagpalangga sa imo sang tao, no? So kung si Ang pa, ang advice niya sa ako niya diri sa politika, run like a thoroughbred. Run like a thoroughbred. Sing run like a thoroughbred. Mag-ano pa da kahuisa nila sa imo, kasuya na sa imo, kaguba na sa imo, dapat do ang thoroughbred kuno kabayo bilang kapulumba dagan damutangan di sa ano gina-blind na siyang kabayo mo, ginamo na siya duwa ka side sang mataya gina couvera na para ang target niya is ang ilang pakatuan, ang iyang direksyon lang, and that is to win. So dapat kung may challenge ka sa kabuhi mo sa mga tagpalamatin naton subong, run like a thoroughbred. Kung may mag-ihisa mo sa palibot mo, kung may magagubasi mo sa palibot mo, run like a thoroughbred. At to target mo, and that is to win, and that is to serve. So along the way nga nagalabot niya sa imong handom, make sure nga ginahipid mo, ginatinlo mo, kaya ginatag mong best mo. Because by doing so, why ka kaperdihan, no? And naging mention ko na siya because there is sa mga comments nato ko sa jagi dayon niya, no? Basta gani politika na pag-isturan, mas masanay di hamak niya dayon yan. But well, ang advantage naman niya sa mga propaganda, like mga comments, no, is because nagkakita naton ang duwa ka side sa politika. Ang ipag-promote sa ila kaugalingon kag ang mga issues sa ila palibot dira, no, nga sometimes hindi kita aware. So nami kini siya para balanse man, we try to promote our candidate, and we also try to listen to issues because that is very important para mabalansin natin ang tanan-tanan gid, no? Okay? So just a few reminder before we end our program, nagmunong ligad sa si EOC naton ya ang house-to-house vaccination ginsugura na sang syudad sang Bacolod sang October 20. So please ready ka mo dira, no? Please participate ka mo and cooperate ka mo. Ang appeal ni Mayor Bing Nardia is very clear. Pabakuna gid ka mo, hindi ka mamahadlok, except lang sa may mga underlying na bilang ginabatsyag bala, palihog, babakuna gid ka mo para eventually tanan-tanan kita diri mangin safe na ma-open ang ating syudad, hindi na limited ang aton nga giho. Okay? Bakuna gid kita, that is very important, hindi na sa imo pamilya kundi sa imo nga palibot. Tandaan mo gid perme, iban di hambal sila nga mo nya lula wa ay matugani gagwa sa balay nga nagpositive man to. Paano hindi magpositive kay ang imong apo kang ang iyang apo iyang bata naglagaw? Pagbalik sa balay, bibit-bit na nga virus, maiya man aya, kay siya asymptomatic saya, bakod saya, ti paano to yang nga lula, ilang mga senior, nung nga ginlat na nila, iya tungod nagagawa sila ya. That's why observe protocol, and as much as possible, papakunagid, no? Alright, pinanusubong, 62 days before Christmas and 69 days before New Year.
matapos ng tuig 2021, masugadaw na kita 2020, kada asig sa mga inadlaw, dugin na pang butong lang ang mga inadlaw, no? But let us not forget, nga bis na ano pang matabo, paslamatan tagin niya permi ang gift of life. Imagine, nagsulod ng pandemic, namudamo na ang nagkalabalda, ba't kita diri sumungya? O lulupod yapon. Kapamati ka magapon sa akon, naghahambal ako diri yapon, nag-interact kita yapon. The fact that we can still breathe and listen and live and be with our family is a gift. Dakon na siya nga butang para sa atong tanan. So let us try to appreciate ang mga butang nga sa aton. Bailan na ang mga butang dula sa aton na property ta, business ta. Tibay ta may mahimo no ng part na siya sang crisis. May friend mo gani nga grabe man subong iya nga gaka-depress ako na because of what happened. OFW siya. And last year nagpuli siya last year. Mga 1 year na siya nga ari dire. Nagway siya sang obra, nag-bulo business lang, kag hindi gid maka, syempre dako to yung income before mo, and subong all of a sudden nadula na siya nga income, and siya ang nagabuhi sang ibilog niya nga pamilya. But, as again, i-mention naton, kag sulito naton dire, sa kapamati sa aton, ang mga pagtilaw temporary na siya. Ang mga pagtilaw, hindi na siya permanente. Ang mga pagtilaw, umalagi na siya. And while ara kita sa amos ng process, maninguha lang kita ya, because at the end of the day, kung kabalo kita, how to deal with that, kung kabalo kita magpangamuyo kag mag-offer sa tanan kag baka trabaho para sa aton man nga pangabuhi ihatag na iya ang i-reward kita sina iya and eventually maka-survive gid sa kondisyon naton subong, no? Let us all pray together as we observe protocol samtang nagahalong kita, samtang nagapaninguha kita ipangamuyo ang dula nga virus kido kalawig na 2 years kakapoy nang gid tama, no? And masubo pa kay bisan sindo lang subong makita tas timeline naton puro itom damo ang mga nagtaliwan, but for as long as i-mention ko liwat ara kita ya, buhi kita ya, padayon sa pagbato, padayon sa pagpangabuhi, kag padayon na gid sa pag-hope nga one day maka-move forward na kita tanan dire. Okay? Madamo nga salamat sa inyong time sa pagupod sa amon, no? Diri sa Istorya Espesyal every Sunday morning, banding kita sa kahanginan kada Domingo sang aga from 8 to 9, no? Upod yapon sinyo ko sa lagad kun si Hal Israeli Sing sa Langga next Sunday, upod naton si Action Mark sa Langga, no? Kag si Fred sa Langga basta mag-okay naman to, no? After 14 days ang ila pag-quarantine. Madamo gid salamat sa inyong pagupod diri sa aton, banding kita sa kahanginan every Sunday morning. Iniliwat ninyo ko sa alagad Councilor Israeli Sing sa Langga sa Bacolod Action Radio. Action Radio number 1 Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,